Maayong adlaw sa inyo tanan. Kag yari kita karon sa probinsya sang Iloilo. Kag aton pagaistoryahan ang makusog kag mabakod nga koneksyon sang probinsya sang Iloilo o Panay kag sang probinsya sang Negros Occidental. Sa masunod nga duha ka adlaw, ako upod sa akon mga staff magabisita sa mga kabanwahanan sa sur na bahin kag sa norte nga bahin sang matahom nga probinsya sang Iloilo. Kabalo baga kamo nga ang koneksyon sa tunga sang probinsya sang Iloilo o Panay kag sang probinsya sang Negros Occidental. Nagsugod pa sadtong nahauna nga panahon bago pa mag-abot ang mga katsila sa Pilipinas. Ina ginasiling nga ang mga taga Negrosanon nagadulong diri sa Iloilo kag ang taga Iloilo nagadulong man sa probinsya sang Negros Occidental nga sadtuan ay kilala nga isla sang Buglas sang ila mga produkto halin sa mga katunggan sang ila nga mga pananom kag sang mga potteries kag iban pa nga mga produkto nga sarang nila madulong sa isa kag isa paagi sa manipis nga alagyan sang Guimaras Strait. Suno sa maragtas sang 10 Bornean datos nga ginapatihan sang majority sa mga historian nga isa ka istorya lamang kag wala sang historical facts nga manginbasihan sang kamatuoran sini pero nagapabilin nga isa ka mabakod nga pagpatihan especially sang mga pumuluyo sang San Joaquin Iloilo. Ginasiling nga adtong 10 Bornean datos una nga nagdungka didto sa nasor nga bahin sang Iloilo sa banwa sang karon kilala naton nga San Joaquin kun sa diin makit-an ang Garin Farm kag ang madamo nga mga historical heritage sites diri sa probinsya sang Iloilo. Pero nangin mas mabakod pagid ang ugnayan o kun ang pag-updanay sang probinsya sang Iloilo kag sang Negros Occidental sadtong mga middle 1800s sang sadtong 1859 nag-abot na si Vice Consul Luni diri sa Iloilo kag nagsugod sang amo nga mga modern financial transactions o business kag sang mga machineries kag sang import kag export network para sa kalamay. Sadto nga mga panahon, ang Iloilo ginakilala nga isa ka sentro sang ekonomiya magluwas sa Manila, samtang ang Negros nagaserbi nga isa ka premiado o premier nga ginahalinan sang mga produkto sang kalamay. Kun sa diin, ang mga Negrosanon madamo sa ila nagikan sa Iloilo kag nagtukod kag nagbakal sang mga malagpad nga mga estates nga ginhimo nila asyenda didto sa Negros. Kag kutob sadto sila nagcultivate sang mga sugar cane kag ila ina gingaling kag ginhimo mas kubado sugar ginputo sa sako sang abaka kag ginkarga sa Lorca kag gindala diri sa Panay o sa Iloilo agod i-export dito sa Europe kag sa Northern America. Amo adto ang period nga nagpabakod pagid sang koneksyon sang duha ka probinsya, ang ginatawag nga sugar boom sadtong mga 1800s. Kag kutob sadto madamo nga mga linibo nga mga pumuluyo sang Panay kag Iloilo ang nagpundar sang ila pangabuhi upod sa ila pamilya didto na sa Negros Occidental. Madamo sa ila nangin farmers, nangin laborers, ang iban mga pari kag ang iban mga government officials. Kag ang kilala naton karon nga mga banwa sa Negros Occidental katulad sang Cadiz, Sagay, Victorias, Silay, Talisay, Bacolod, Bago, Kabangkalan kag iban pa nga mga banwa madamo sina nagikan pa sa probinsya sang Iloilo nga mga pamilya nga karon kilala naman didto. Kag ang mga prominente nga mga pamilya nga orihinal nga nagikan sa probinsya sang Iloilo nga karon kilala na sa Negros Occidental, amo ina ang mga apelyido nga mga Lopez, Halandoni, Ledesma, Locsin, Lacson, kag madamo pa nga mga apelyido nga aton masami mabatian nga mga
pumuluyo na karon sang Negros Occidental kag ina sila tanan may mga pamilya o mga paryente nga ari man diri gyapon makit-an sa Iloilo City. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, nagabisita sa matahom nga probinsya sang Iloilo, ang paryente sang masa.